Suspect nga nagtiro patay sa lalaki sa barangay Tabuk-Suba, La Paz, padayon pa nga ginapangita. Biktima, responsable nga amay, sunod sa iya asawa. Si Kim Salinas nakatutok. Paborito nga inugsok-sok sang duwa ka tuig nga bata nga si Kirby ang itom siningakalo. Regalo ini sa iya sang 34 anyos nga amay nga gintiro patay sa barangay Tabuk-Suba, La Paz, Domingo sang gabi. Sang nagabot ang Magiloy nagikan sa Negros Occidental kahapon, nagkanta pa sang happy birthday si Kirby sa nagsindi sa kandila ang iya Iloy. Sunod sa asawa sang biktima nga si Ivy, papas boy si Kirby, bungod sa wala sang tupo nga pagpalangga ni Ricky sa ila bata. Kagabi, ginpangita pa kuno ni Kirby ang iamay, nga wala sang ideya sa natabo. Kada magmasakit na ang bata namon. Si Ricky gid ni gaatipan kay hindi man ko makapaumpaw sa iya kung magibi siya. Gatingala man siya tapos nang gaturulo luwa ko do galumaw-lumaw iya mata balagi na trapuan niya akong luha. Si Ricky ang ginlutang sang roving guard nga si Ronaldo Herota bangod sa ginaligar paghaboy sa mato sang biktima sa balay nga ginaimnan sang suspect. Sunod sa head sang roving security sang Homeowners Association, nanawagan ni sa suspect kag nagpahiyaga ginbuyayo kuno sang biktima rason nga iya gintiro. Yan pala nga gali ha. Chips, pasensya ka na. Sorry gid. Wala ko gid mapungga ng ko. Limpit ko gid ako. Apang sunod sa asawa sang biktima nga ginsiling sa mga nakabati nga kasilingan nga kalmado nakigisto ang yabana. Nagbulig na ang Homeowners Association sa pagpasungga sa suspect. Hindi na kuno makontak ang numbers ni. Padayon man ang pag-ayam sa kapulisan sa suspect. Ginahulat pa sa La Paz Police ang autopsy results sa biktima kag iban pa nga dokumento agud ipasaka ang kaso nga murder batok sa suspect. Pre, kung diin ka man, kung ako ang patiyon mo, dali, magsungka ka. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.